ginasambit sa inyo tanan, malayo man o malapit. Kani mamati, kag magtulog sa ngilbit. Agud hindi malibatan ang akon ginasambit. Bago ko umpisahan ang akon pagdayaw, akon kamo ginatamyaw sa isa kamaayong adlaw. Para sa tanan nga akon tumalanaw, kabay nga magpauli kamo nga nagayuho kag naga kinadlaw. Isang kaehemplo sa katahong kag kaanyag, hindi lamang sa itsura kaguya ang kaanhan, kundi sa balatyagon kag katipusoon niya ginapamatian, para kitatanan sa iya magapabutian. Orina Macy Milian nga nahanguna, ang imo guya kag bibig nga mabula-bula, daw maangay sang mga rosas ni Sister Marcela. Wala gid sang makatubo bisan si sinupa. Ang imo dagway daw kaangay sang artista. Kung ikaw patubangon, daw si Marian Rivera. Kag sa imo simple nga mga yugong, akon makit-an ang imahe ni Heart Evangelista. Ang imo mata nagasidlak daw bituon sa kalangitan, nagahatag sa kasanag sa madulong namon nga kalibutan. Ang imo kadlaw daw adlaw nga nagangirit, nga ang amon balatyagon nagahilway kung may kasakit. Orina Macy, sa imong pagdaog, ginapakita mo nga ang matutuod nga kagwapa hindi lamang ginasukod sa itsura, kundi ginasukod man sang kaayo kagalikon nga yara sa isa kadalaga. Ikaw amo ang darakway sa katahong nga wala katapusan, simbolo sa kaanyag kag inspirasyon sa tanan. Busa ginadayaw ka namon, ginapasidunggan kag atong man tagaan sang nagasigabong nga palakpakan. Bilang natuod nga reyna sa katahong nga nagahatag sang kalibayan. Madamo gid nga salamat kag padayon ka nga mangin instrumento sa katahong, hindi lamang sa sini nga istilahan, kundi pati man sa syudad kag sa bugos nga kalibutan. Agud mangin maayo ang pag-inamlikay kag pagbinulikay, para ang aton nga kabuhi may importansya kag saysay. Bago ko tapuson ang ini nga panambiton, luyag ko kamo pasalamatan, lalo na ang aton
nga Jubilee King kag Queen. Ang inyong presensya nagadala sa kadungganan, kalipay, kag inspirasyon sa buos nga selebrasyon. Mabuhay ang aton Jubilee King kag Queen 2025. Mabuhay ang Holy Rosary Academy. Kag mabuhay ang ika-70 katuig nga inspirasyon, kalipay, kag guman. So once again, ladies and gentlemen, let us give a resounding applause to our incoming speaker, Mr. Niel Bon Ferrares.